nga pungsod angot sa wala ginapaabot nga pagtaliwan sa anay presidente. Ginpasalamatan man ni Lunardia ang serbisyo ni Aquino para sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Nakibot kita, no? 61 anyos pa lang nagtaliwan na siya na presidente Aquino. Gintago ini sa publiko ang ginabatyag niya. Pero si anay presidente Aquino, dako ini ang nahatag niya nga kaayuhan sa pungsod Pilipinas. Medyo masiling mo, mahina ka si presidente, pero si presidente Aquino, isa sa napakig-away sa West Philippine Sea. Nagdaog kita. Ginpakig-away ini nanay presidente Benigno Aquino. Puerte, no? Lunsay babae ning iya kauturan, siya lang ang lalaki. Tigin guwa sulod ini sa ospital, pero ang iya sining pagpangabay sa kauturan kag mga kakilala nga taguon gid sa publiko ang iya sini ginabatyag. Tob-tob nga ini siya nagtaliwan. Sige man ang dialysis nga kuntani basi pa malang nga pagkatapos na mag-ayo siya kidney transplant galing wala gid no makasarang ang ilawas. Nagtaliwan siya kahapon alas 6:30 sang aga sa magtaliwan ang presidente. So nagaupod man ang tanan nga kaalyado, tanan nga kakilala sang anay presidente sa kalisod sa iya pagtaliwan. Bisan paano nangin presidente ni siya sang pungsod Pilipinas. Ang pila ka mga detalye kag kasugpon sini tandugo nato niya alas 6:30 karon sa ikadwa nga hutong sang aton pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga balita nga nagtulhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang kapistahan ni San Juan Bautista kahapon? Wala sang ginreport nga may ara naglapas sa mando diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aber, sining sino na ang nagapungko subong? Subong? Kibot man tama. Ang ara subong sa patrol, nagaman, samtang nagalambiyong sila dire sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Nakibot ako, ang nagapungko kanagaman sa patrol subong, si Aksyon Del Salazar. Aksyon Del, good morning. Yes, Action Fred, mayong nga surprise. Ako na subang Action Fred, ang imusiling nga makaupod nga nagaronda subong ang biyernes sa nga sa pila ka mga dalanon. Diri sa may syudad sang Bacolod, Action Fred, subong aga ang patrol ari diri sa may area sang Dalan Lacson Extension Action Fred. Kag padayon nga nagalambiyong sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa may syudad sang Bacolod. Pila naton diri ka mga kauturan nga mga street cleaner sa amatamat na nga panindo Action Fred ilabi na dira sa bahin sang downtown area. Kag ini subong sa gihapon pabilin nga talk of the town ining makakilibot ang balita kahapon Action Fred nga nagatayog hindi lamang diri sa Bacolod City kundi sa Bugos nga Pilipinas ang pagtaliwan man sang ika-15 nga presidente sang pungsod Pilipinas Action Fred. Ang kada tao subong may aragis sang may masay or mahambal Action Fred sa mga kapihan or sa iban man nga mga dalon Action Fred ang sining personalidad agang brand of leadership man no, nga ginapakita ni Pinoy siya sining pagpangalagad sang 2010 October 2016 Action Fred. Tiyan na masubo-subo. Magaling ang malipas ng Rodrigo.
diri sa may syudad sang Bacolod Action Fred. Tiyam nang pasalamatan sa mga city officials nga nagsabat no sila sini nga panawagan nga cooperation isa lang kadlaw nga pagpahuway para at least hindi maganyat ang publiko nga maglagaw action Fred kadungan man sining pamahog sang COVID-19 pandemic. Ang patrol action Fred ari kami subong sa area sang Dalan Lacson. Na-observe lang nato na ang subong kagahon nga tido wala iya mayo sa traffic. Pero ang mga kautulan nato nga mga motorista ma-observe nato action Fred motorcycle man o kung pribado nga sasakyan ang iba nagakumpiyansa sa action Fred nga bisan na sa intersection kagamon yung lakat sa traffic nga jutay no nagadasig ang ila sining padalagan so amo na siyang pangabay bala kag reminder sa ila bisan subong nga kagahon nga jutay ang mga salakyan di dapat kunara sa intersection magbahargid o kuna magprino action Fred para likaw sa mga aksidente or vehicular accident diri sa may syudad sang Bacolod Action Fred. Sa sining mga tinion, kailangan makita sa mga kauturan sa buong nakitaan sa mga merkado diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred. Ilabi dira sa may Libertad Market ang sako-sako subong nga Biyernes sang aga Action Fred. Same man dira sa bayan sang Burgos Market nga nalabyan man sang patrol subong nga kagahon nga Biyernes nga adlaw. So far ang morning observation report nga padulong sa patrol subong nga Biyernes ang kagahon action Fred. Rekta diri sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Oy, madmad na kamo. Ano ang pamahaw nga ginaplano ninyo karon nga kaagahon? Ako niya guno lang ko Guno bala. Tapos butangan mo kamatis na mo, sampawan mo lupo, may paitan, okay na ko. Kung may sulusubra isang kakilong nga guno, pwede ka damo mo, pwede ka kakilaw, pwede ka ipamalhan mo, pwede tortahon, butangan itlog. Guno lang na, pero ti apat man kaputahe ang ibutang mo sa lamisa. Da mo na ginaplo pangita sa nga kung ginhawa, karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Roll call naton karon nga aga. Si Ronnie Gordon ara na siya. Si Alex Muntisa ara naman nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Sige bisan paano. Si Lito si Kundis, good morning. Monitor lang sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Morning da. Si Banisa Mayo, good afternoon. Action Fred ba? Mahauta. Kopi ka na? Wala pa of course. Kamusta Bacolod? Upod lang ta. Pamati, gikan dire sa Rochester, Minnesota. Morning kay Marlon Villaruel Mendoza. Good morning. Anamyaw lada palihog hosto pamili kay Tatay Ramon kag Nanay Pili. Hosto ga monitor. Salamat gid. Okay areglado Kay Barayuga Ray, good morning. Monitor lang kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Okay Sige. Kay Jennifer Monte Castro Palacios. Mga Palacios ni mga pariente pa ni, no? Mga Palacios. Kay Jinky de la Agdon, good morning. Mayong aga. Kay Mr. Boboy Villasor, kay Vanessa Mayo, kay Noel Amar, kay Alex Muntisa, Bia Jonathan, Michael John Sison, kag AFC. Ang presidente si Dennis Richard Tibor Roma. Sige. Kay Evangeline Abaring. Sino nga Abaring ni? Evangeline Sarlatan Abaring. Sige, mga kilala ko ni mga Abaring. Kay Imbong Jucampo sang Maaw, good morning man. Kay Ibon Boucher, morning. Amo man sa mother namon kay Mama Linda Lihigo sang Morsia. Sige, Ariglado. Kay Maria Teresa Hopilinya, good morning man. Kay Milagros Morales sa Maaw, naga-monitor man. Kay Bileni Pamusino, Action Fred, good morning. From Lower Bicotan, Taguig City.
si Rapi Libran Araman, si Jubal Trinidad, of course, sa Kabangkalan ini. Kay Antonio Cervantes morning nagapamati gyapon dire sa San Juan, Puerto Rico. Norwegian, sige, reglado, morning lang sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Oy, hindi magkalipat sa ato na mga kauturan, padayon gihapon, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga, tub-tub alas 3 ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4 asa 46 na si Judge Snap niya mantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Toto Raul Alibugas, dalong galadlad ka na da, kapamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo, good morning, kapangapi ka na da. Kay Marvin C, kay John Hidalgo, kay Pari Erning Hurilya, gabugtaw na ni siya. Si Nini Patos Burgos, galagaw-lagaw ka na da. Si Paring Istoy Querido Aber, walking na para sa aton ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Nagpasalamat man si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa nagtaliwan nga si Presidente Benigno Aquino sa paghatag oportunidad nga mangin isla kag isa ka region ang Negros Island. Tigaling sang panahon ni Presidente Duterte daw ginbasura ini. Nagpasalamat partikular sa ekonomiya, paglain sa pananaw sa iban nga pungsod angot sa korupsyon kag ang pakig-away para sa kinamatarong sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Amo ni siya ang pila sa mga ginbilin nga ligasiya ni anay Presidente Aquino. Abi nyo, amo lang to siya nga presidente, pero dako-dako man ang nabulig niya nga nagmayad man ang ngalan sang pungsod Pilipinas sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Kamusta ang pagsaulog sa kapistahan ni San Juan Bautista? Suno sa report daw maayo-ayo man daw wala man sa naglapas, magluwas lamang sa report nga may pila ka kabataan nga nagapaligo sa baybayon. Hindi mo na mapunggan pananglitan sa Punta Taytay, ti kun ang tagadira natural ga-enjoy na sila, maligo-ligo ina sila. Ginsaway man sang aton task force disiplina. Kay kun na monitor ko kagabi sa report nga ginpasalamatan sang Task Force Disiplina Action Officer Wilfredo Taba Iulingo ang ginpakita nga kooperasyon ko sa publiko angot sa selebrasyon sang kapistahan ni San Juan Bautista. Daw medyo maayo ang kooperasyon. Nagsira ang pila ka mga beaches naton dire sa Bacolod. Amo man naguro sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Mayo man na kon nagasunod kita sa mga pagpaandam para nga hindi mag-ibwal
ang COVID-19. Puwerte, no? May Delta, may Super. Hindi maintindihan ang pagbata sining COVID-19. Ang buot silingon, aral lang siya sa palibot. So, extra nga paggalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Ano pagidang pila naton ka mga isyu, ka mga balita karon arangkadahon naton ina sa ikaduha nga hutong sang aton pagpangalagad. Standby mabalik ako pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, dire kita,
Pimo may bag-o nga OIC. Opa, wala pa sang lahingadlan nga magabulos bilang bag-o nga pamuno. Balita Kapitolyo. Detalye si Neopod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. May nagapungko na bilang bag-o nga officer in charge ako na OIC ang Provincial Environment Management Office ako na PEMO sa Negros Occidental. Ini paagi sa kay Doktora Rebecca Parcon. Si Parcon amo ang magabulos temporaryo sa kay outgoing lawyer Danilo Amisula nga mag-retiro na sa iya sa ding posisyon matapos ang isa katuig nga pagpangalagad. Samtang ginasanman temporaryo sa PEMO si Attorney Julian Bedreo bilang Executive Assistant to the Governor for PEMO Affairs. Rowena Parcon is OIC, and then with her to assist is our Executive Assistant, Attorney Julie Bedrio. Kaya gusto nila nga may low background ang hara sa PEMO. Ang tingog ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Samtang ginklaro man ni Diaz nga tubtob subong wala pa sang napilian nga mga bulos bilang bag-o nga provincial agriculturist bulos sa magaretiro man nga si Attorney Japheth Masculino sa maabot nga Hunyo 30. Suno kay Diaz, yara pa kay Governor Bong Lacson ang mangin desisyon. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna las 5. Morning lada kay Ronald Bisira sang San Agustin Romblon. Morning kuno kay Juliet Sawaya sa East Home 2. Kay Victor Tugap. Happy birthday kuno kay Jonathan Villalobos sang Barangay 30. Sunrise Lerio kay Melvin Solidarios Abdo sang Barangay Malingin Bago. Si Artandoy Araman, si Arman Regalado sang Muntara Isabela. Si Carlo Florentino sang San Agustin Isabela nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala inspirasyon. Aksyon
radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Aber pangapikapi na kabuda, Dr. Alfred's Green Coffee ang aton rekomendasyon. Kapangapi na mugos nga pamilya, healthy pa kamutanan. Maayo man niya sa mga estudyante ha. Ngara lang sa sulod sang puluyan, paimna sila. Dr. Alfred's Green Coffee. Gaabring ila memorya, ang bata daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo, mapagsik permi, wala nagapaluya. Hindi ka mo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee non-acidic, Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Diri kita balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, hustisya mahatag na sa pagpatay sa tricycle driver sa barangay Mansilingan matapos magsungka kag napasaka ang kaso batok sa sospetsado. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead.
Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginikonsiderar sa Police Station number 7 nga good as solved na ang kaso nga pagpatay sang tricycle driver nga si Anel Dilicano, 49 anyos, may asawa, kag pumuluyo sa Purok Pidring, Barangay Estefanía, Syudad sa Bacolod. Ini matapos nagsurrender kag ipasakaan na sang kaso nga homicide si Denmark Delicias, 36 anyos, soltero, kag pumuluyo sa Purok Paminuligon, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Si Delicias Action Fred ang nagsurrender sa bulig sa isini pamilya, sa diin makabulig man ang isini nga pagsungka sa isini kaso nga ginatubang matapos gipasaka sa Police Station number 7. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, ginplano ni Delicias ang pagpatay kay Dilicano matapos iyay ni ginimitar sa puluyan sa Barangay Mansilingan, sa diin nakaangkor ini sang 5 tanan kabuno ang biktima. Sa matabo ang insidente sa tong Hunyo 19 sang gabi sa Hasen Street, Purok Paminuligon, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Ang nag-surrender ng suspect sa stabbing incident last Saturday, no, dira sa may Hyacinth Street, Barangay Mansilingan, nag-custody diri sa Police Station number 7. Nadugayan sa kuno sa pag-surrender kay ti malagi ni sa tani mo, so ginhambalan na mo ng iyang pamilya nga mag-surrender diri sa Station 7 kay base sa amon nga pagpaluap ng actionary hambal ko sa ila base kung may enkwentro niyang ating mga kapulisan kag hinali kung mabato pa siya base ang imbis nga mapriso lang siya, base madulang niya kabuhi, so nagahatag na sa feelers na mag-surrender niya, so nagkato this station kag nag-surrender niya aton nga suspitsado actionary. So ang aton mga suspitsado argi sa custodial facility sa Police Station number 7. Di sa kuno siya nagpanago sa pila ka adlaw ya. Nagkatutos sa kuno sa may area sang bata, no, na monitor man ni naton kay ang timata mismo nag-feedback sa aton, no, galing lang medyo na shortcut pa sa pagsunod sa ER dito actionary, pero nagtingwa kita, no, kag mo ni subong ari siya din nag-surrender sa aton police station. Primarily sir, ano gid man ang nagtulod sa iya nga nag-surrender siya? Ang mismo iyang pamilya tubangon niya ni kaso mitigation man ni sa iya part ang iyang pag-surrender black generic. Action Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sang Aksyon Radyo. Ining report ginadurong sa iyo sa Kalawansang Santor Plaza Barsop, may antibiotic Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Alfred. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, Diyos, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, This time check is brought to you by nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon. May bukol nga magtubo aba sa lawas nyo, hindi nyo na pagpadugayon ha, basi Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang small Resulta 1 kag 16. Second draw 33-31. Ikaduha nga bula resulta 33 kag 31. Third draw 21-3. Ikatatlo nga bula resulta 31 kon 21 kag 3. Aber rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Luto 649 kita. Ang jackpot 69,300,480. Resulta in any order 36, 22, 40, 23, 38, 3. Resulta sang 649 36, 22, 40, 23, 38,
kag 3 sa ilo kita 6 por 2 jackpot 5,940,000 resulta in any order 6 4 34 32 1 36 resulta sang 6 por 2 6 4 34 32 1 kag 36. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na morning da kay it's Darling McMorris sang Orlando, Florida, USA. Morning ko no sa auto dia nga si Pusong Hokson sa Siocon Road, Barangay 26. Kay Kent Bulaca Juanisa sang Barangay Handumanan, good morning man. Kay Flor Cordoba, kay Richard Daet Pachico, kay Rener Asombra, kay Nimpa Ibanez sang Tangob, monitor na, kay Loreto Armas Bidaha sang Narawis Hinigaran, kay Noel Martinez sang Bacoor. O sige, taga-aranda ko no kay Paria Eric Aguilar, good morning, kay Dante Makilan, kay Uma Lumina, kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Dodge Dalidaho, gaupod na sa aton, kay Alpha Striker, morning ko no kay Buboy Villasor, kay Arnold B. Dayo, sang Barangay 3 Hall, La Carlota, kay Aluna Cortez Dinsay, good morning, kay Bia Jonathan, morning ko no, kay Jinky Dilagdon, kay Utay Benedicto da, morning, kay Norbing Hinubata, kag Bert Mercado, kay Grina Espanyula Tandoy, good morning man. Ariglado bisan paano tulutamyaw kita sa aton sini nga mga kauturan. Diri anay may asma bala kamo, wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, o lala na ang paghubag sang baga, mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sang kidney. May arthritis kamo, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugas ang gout o rayuma kag diabetes. May high blood ka? Ari ang sabat sa inyo ginabatyag. Bloterna plus capsule. May unod ini nga 5 ka ingrediente ngalun say sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. Bloternet, dahon sang tanom nga insulin bala, turmeric, cinnamon bark, kag may probiotics nga nagapadasig tunaw, paipikto sa sining mga ingrediente kag nagasupply sang billions of good bacteria sa aton lawas para magbaskog ang inyo immune system. Bloterna plus capsule, kompleto nga kombinasyon sa maayong panglawason. Ang Bloterna plus capsule mabakal na sa mga butika malapit sa inyo lugar. O text kamo o magtawag sa cell number 0912-505-7788. Bloterna plus capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan.
Radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see. Mayor Pamilyaran nagalaom nga magnubo ang COVID-19 nga kaso sa syudad sa bulan sang Hulyo. Detalye siniyopod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nagalaom si Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman ng IATF, Sudan sa Bacolod, nga kuntani maganubo na ang kaso ng COVID-19 sa pagsulod sa bulan sang Hulyo. Suno kay Familiaran, halos naglawig na kuntani sa 5 kaadlaw nga nagnubo ang kaso ng virus sa ang na-record sa syudad apang liwat ini nga nagtaas base sa ilya nabaton nga pinaka-latest nga record. Dugang pa ni Familiaran, ini nga record ang resulta sang agresibo kang lapnagon nga pagpaidalom sa swab test sa mga individual nga gintumod sang contact tracing team. Kampante man ang BC Alcalde nga mga inepektibo ang swab all nga sistema nga ginahimo sa Emergency Operations Center para sa pag-address sini nga problema. 5 days mo ang aton nga drop
June 20, 21, 22, 23, and 24. Na nag-drop siya ng 80, 60, 59. But nag-con siya action art. Tomorrow, I think, na report. 115 balang amon din Real time. Oo, yes. Nagsaka naman siya 115. Oo, tungod din siya. But happy na sa Spanish, no? For the past 5 days, nag-drop siya. Nila projection siyang octa results sa ma-average sa 120 or 130 mo. But hopefully, after this, siyang 115 naog naman siya. Ang aton approach sa bong niya is kwan mo, swab all kita. Oo, unlike mga previous to mga months, symptom-based na to. So only those na may symptoma mo nang ginaswab ka, subong niya, basta close contact ka, iswab ka dito. So damo kita positive na na-isolate dayon, nga hindi manglaton or makapanglaton pa. So hopefully, siya mo na nga strategiya, manaog ang aton cases. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Kay DJ Kuya Arcoyo Rebatado Jeffrey, good morning. Kay Antonio Flores ba sa mga taxi driver ko no, good morning. May lang nga pagbiyahe, kabay pa dako ang ganansya. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan, good morning. Kay Ray Barayuga, kay Atia Kim Iriman, kay Imbong Jucampoda, kay Vicente Similiano, sa Moises Padilla kuno da, o kay Nini Samiliano, dira kay Ipi Similiano. Sige, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Jerome Lipana, kay Vanessa Mayo, nya sinuni si Bert Mercado, mamula ko idiya gida. Kay John Vicente sa Himamaylan City, kay Noel Martinez sa mga Balues family ko no, dira sa Santander, good morning lang. Ariglado Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig,
Sabo pa ni Magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa command. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis,
The result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number one! Desisyon 2022 sa Aksyon. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ang 470 pesos posible amo ning ila sining nga pusta. Ini mga persona correction Fred yara na sa paghinakop sang Sagay PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian more than nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Kay Eddie Laos na kagnanay Isabel, good morning. Kay Ronel Montaño, Hipilano, sa Barangay Sibucao, San Enrique. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning. Kay Cory Bidahasang Quiet na, kamusta? Kay Rosalina Arellano Espadero. Si Elizabeth Malacagamaari siya. Elizabeth, good morning. Kay Frida Abad sa Barangay 39, nga tamyaw kanisunya Baira sang Rosal Takuling. Kay Julinda Gonzales Aguilion sang Karadyoan Himamaylan, good morning man. Kay Manjo Arnijo, si Marilyn Abarte, kag si Cathy Bear, ara sila. Si H. Darling Macmoreso, nya madamo gid nga salamat. Si Niel Brian Balues, araman, morning ko no, sa mga Balues, Noel Balues, kag subuman kay Froilan de la Cruz, dira sa Himamaylan. Okay Mabalik kami, mga blatter entry, pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako... Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our
our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry S. Pulgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Radio Philippine Standard Time, las 5:50. This time check is brought to you. Kita Evergreen Herbal Capsule. Ano ang Diri kita pipila ka mga blatter entry official nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Aksyon Fred sa may syudad sang Silay redakpay ning 31 anyos nga lalaki nga gingrala kay Ryan John Canyonero E. Lopez, residente ni siya sang barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Matapos nga may ginkandak nga drug bypass operation ang Silay PNP Aksyon Fred, anom ka plastic sa siya sang suspected shabu nga ginabulbanta nagabalor sang 47,600 pesos ang nakuha sining nadakpan nga si Ryan John Canyonero nga karon preso na sa Silay City PNP kag ginaprepara ng kaso nga ipasaka batok sa iya sa may syudad naman na sang Victoria sa mayara sang vehicular accident nga nagduntad Aksyon Fred kahapon nga adlaw dira sa may VMC Road Barangay 19 syudad sang Victorias embulbado sining vehicular accident ang isa ka tricycle kag isa diri ka motor. Aksyon Fred, isa diri ka babayi nga nagamaneho sa nga sining motorsiklo ang nakabunggo. Aksyon Fred, sining tricycle ni siya ang kilala kay Florin John Casanovano, 27 years old, residente ni siya sang Barangay 6
PSA syudad man sang Victorias. Base diri sa report sang Victorias PNP, nag-overtake ini ang biktima action Fred sa ginasundan nga salakyan apang minasugata ini nga tricycle rason nga head-on collision gid ini nga tabong nga vehicular accident dira sa may barangay 19 syudad sang Victorias. Gindalapay ning biktima sa may Kayong Lawas Medical Foundation Clinic dira sa Victoria City apang gindaktaral ini nga dead on arrival. Samtang diri sa may syudad sa Bacolod kagabi mayroon sang vehicular accident nga nagduntad dira sa area sang Dalan Lacson sa may tubangan dira sang PNB mga around 10 PM action Fred. Ini siya ang involvado sa vehicular accident ang isa diri ka tricycle nga ginasakyan sang mag-asawa nga Reynald Celdora kag Quintino Flores Celdora, residente ni sa sang Zone 2 syudad Santa Rizal, Negros Occidental. Kumbali din sila sa norte padulong sa Sur Action Fred sang ginbungguan sa isa ka Toyota Innova nga ginamaneho action Fred ni David Palawara, residente naman sa Ayala North Point sa may syudad man Santa Rizal kag ginarent akay lamang ining Innova no nga yasing ginamaneho sa natabuhi ning aksidente. Sa report action Fred sa police station number 2, ining Innova ang nag-overtake ini siya sa may di pasahero nga salakyan from south to north naman niya sining direksyon sang nasugata ining tricycle no nga opposite ang ila sining direksyon rason nga muning kabangdanan sang head-on collision man kagabi dira sa area sang Dalan Lacson. Ginaligar madasig ang padalagan ni Palawar sang iniyang nag-overtake sa ginasundan nga Jeep Action Fred nga naging kabangdanan sining pagbunggo sa tricycle gining mag-asawang sakay supposed to be padulog ni sa Libertad Market para magpangumpra sang isda. Ginako man sining driver sang Toyota Innova si Palawar nga nakainom ini sa makahulubog nga element. Sa karon action Fred ginahulat nato na investigador sang police station number 2 para makuha ang pinaka-latest sining update ang medical status man sining mag-asawa kay subong nga aga mayroon sang possible nga areglohanay sa magtimbang nga bahina. Mga balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Babes Navarro Ortales Baligwas ang 6th Street, Purok Tangkong, Barangay City. Good morning. Kay Robert Roma, kay Rodelian Alvarez Bayabado, babay tuda ko no. Kay Asmin Roldan Rabilio, kay Nining Ida Liamera, dira kay Manjo Arnijo, kay Marilyn Abarte, kag Cathy Beer. Good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely,
you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo kanto, sis, sa pakatuig. Siya po pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.